Pagbaha-baha sa Ungka flyover na solusyon na apang closure sini nagtugas ang huol sa trapiko. Inigitutukan ni Darren Marie Sarmiento. Rush hour mano kun hindi mabatsagan gid ang mabugat nga dalagan sang trapiko humalin sa Ungka 2 Pavia tubtub sa Ungka Haro, Iloilo City. Imbes nga mapadali na kuntani kag mapaliputan ang oras sang pagbiyahe bangod sa flyover, apang bangod sa temporary closure, gasto na sa gatong, delayed pa ang biyahe mo. Ang god man kisa epekto sa amon kay imbes nga makatiyog kami tatlo, duha na lang. Kay tungod sa madili kami sa flyover nga sirado. Sandik sa DPWH-6, 3 pa kasimana antes sinibuksan bangod sa pagpatigayon sang shoring ukon pagtukod sa vertical displacement nga natabo. Komento naman sang iban, sang inibukas pa, dasig man kuntani ang biyahe, pero kung gaulan, may baha-baha man. Natalsikan nga ko sa tubig da, sang motor ko. Dalom gadalom ang tubig da sa babaw gito. Bisan pagani ang ahensya, hindi man kumporme sa baha-baha nga natabo. Apang pagklaro ng DPWH, ininahatagan na sang solusyon. Ating more spouts, no, mga buho na bla and clean and clear ang mga may-ara ng buho pala nga na cover sa ginasfalt overlay pala naton. No? Ikaon si subong nga adlaw nga temporaryo nga ginsiraduhan ang Ungka flyover. Upod kay Hans Desierto, Darren Marie Sarmiento, One West Visayas.